ti pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa Good morning man kay Rosalina Arellano Espadero. Maayong aga dira sa imo sa kay Alish Iam Cayetano. Sheila May Feria. Yes. Correct. Watching from Hinigaran. Sa kay Kelly Jelly dira sa USA, no? Sa kay Baboy Villasor kuno good morning man kay sa Salvadorians. Veronica Balyado si Chaus, good morning. Sa kay Stella Maricelis, Sel, good morning sa imo kag kumusta ka na? May tawag ko ni sa una siya sa high school days namon mo nga kainit sa gini sa akon. Nga man. Ano pa ako siya man, lipat na doon si Mayak blam. Nakalay. Sino man gid hindi mainit sila. Aking gini sa akon tawag ko sa kay Mayak. Daw kalayo siya nga. Sulit mo pa. Sa kay Remia Garcia, good morning man. Sa kay Bigota Elmer Halea, good morning dara sa imo tol. Good morning kag kwanda halong daw na bag-ulan ni siya positive nag-negative mo sa RT-PCR test, no? So good morning dara sa imo. Kasi Philip Isulat dira sa Buen Retiro, Talisay. Charlotte Deletina, amo ni kay nang imo nga kuan gin-greet ang bana niya birthday. Yes, Raydan Velasco, happy founding anniversary kuno sa Partido Dunganon kag sa amon founding chairman Attorney Archie Ibaribar. Oh, very good. Happy anniversary Partido Dunganon. Sige, Action Doors. Yeah. Kay Liza Duno, good morning. Ara siya sa may Pasig, Action Boy. Good morning. Kaya Tagring ka Desierto. Good morning. Sa Cordova kag Desierto family kuno Action Boy. Flora May Bakuli Mirasol, good morning. Watching from Riverwalk Subdivision. Okay. Kay Ma'am Vanessa Mayo, gapamati man siya, Action Boy, good morning. Sa akong tita Grace Gatcho, ara man siya, nagapamati man siya. Good morning, tita. How are you? Gino Benitez, good morning. Tamyaw niya lang gali ko na yung mga himata, Action Boy, sa Barangay Carolan, Cabancalan City. Correct. Kay Harry Lapore, Cory Vidaha, good morning. Dara sa may Kuwait, ma'am. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning, Ma-Earl. Teresa Pedrosa, good morning. Dara naman niya sa may La Castellana, Action Boy. Kay R.R. Montua Rihinyo, ano ko no, pakibasang akon manubo nga binalabay sang ginbunag ako. Ginbunag ako sa ibabaw. Ano na magbasa kaya, oh?
sang ginbunog ako sa ibabaw sining kalibutan ang Ay, it's so good na to, gali. amo na yan ang akon lolo sa Patagonia sa Mamaylan. Action Radio na ang ginapamatian. Gani isang ari ng akong puluyan sa Alangilan sa FB Live Action Radio sa gihapon ang akon paborito sa kahanginan. Wow. Oh, abi ko ay pa to nagumpisa ang iya binalaybay kay wala period. Nagumpisa na galito. Okay. Akon manubo nga binalaybay. Okay, sige. Very good, very good. Ka-very tahum sang binalaybay ni RR. Binalay-bayis ni siya mo. Ha? Binalay-bayis. Una. Kung anong binalay-bay? Kongga. Sa English, binalay-bayis. Very informative. John Cleven Duran. O, ano mo ni? Parinti. Parinti. Good morning sa Parinti in Action Boy. Eme Esmeralda, good morning. Feli Froilan, mayong aga. Heidi Javier, good morning man. Oh, good morning boy Duran, di ko no? Pwede. Teka. Si Heidi. Good morning man si mo, Hides. Sige, go Action Boy. Ay, dali lang yun. Kinadula. Sige. Pinky Teruel. Yes. Still watching from Barangay Villamonte. No? Sakay Mike Fabros. Mayang agaman sa imo dira. No? Okay na ta? Ate, sige. Okay na ta. Standby na sa mga balita nasyonal. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaot. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Karon nga adlaw, iga-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong community quarantine classification sa pungsod. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, natala na sila nga magasapol sa Presidente sa karon sa gabi agud talakayon ang bagong quarantine classifications. Duha pa ni Anyo ang Presidente amo ang magadesisyon kay mag-anunsyo sa bagong quarantine qualifications o classifications para sa naglalayas nga lugar. Sa nimuluan ang National Capital Region kag anong pa ka lugar agin paidalom sa General Community Quarantine halin Nobyembre 1 tubtob 30 para mapunggan ang posible paglapta pa sa COVID-19. Ginapasiguro ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga may fact-finding investigation nga himuon angot sa mass gatherings nga gintambungan ni Presidential Spokesman Harry Roque kag Senator Manny Pacquiao nga naglapas sa social distancing protocols. Suro kay Anyo, ilaw si Saon ang natabo kag lantawon kun bala mayara sang manabat sa natabo. Una diri naghatag sang speech si Roque sa pagbukas ng Bantayan Island Airport sa Cebu nga gintambungan sang madamo nga tawo. Samtang nag-viral naman ang screenshot sa Instagram stories sa asawa ni Pacquiao nga si Jinky nga makita nga nagaistorya ang senador sa madamo nga tawo kag wala nasunod ang social distancing. Abi-abi naman ni Presidential Spokesman Harry Roque kag sang kampo ni Senator Manny Pacquiao ang fact-finding investigation sa mass gathering nga ilang tambungan nga ang social distancing protocol sa ginaligar ginlapas. Suno kay Roque, ginabi-abi sila ang fact-finding investigation para kumpirmahon nga isa lamang siya ka guest kag wala ni nagkulang agud ipahanumdum sa publiko ang angot sa minimum health protocols. Si Roque ang pamulong-pulong sa pagbukas ang Bantayan Island Airport sa Cebu kag ginpahayag nga siya ang nakibot man sa kadamuon sa nagtambong. Samtang ginpahayag naman ni Jake Hoson, ang special assistant ni Pacquiao nga ila ginaabi-abi ang investigasyon angot sa pagbisita sang senador sa Batangas ngang social distancing wala man ginsunod. Una din nag-viral ang screenshot sa Instagram stories sa asawa ni Pacquiao nga si Jinky sa din ang senador nag-istorya sa maraming mga tao sa Batangas kag wala na nasunod ang social distancing protocols. Sa dugang nga balita nasyonal, liwat ginpanawagan ni Senator Panfilo Lacson sa iyang makaupod nga mamalidha sa Senado kag Kamara nga mangin transparent labi na sa amendments sa 4.5 trilyones pesos nga 2021 national budget.
Suno sa senadora, importante nga may transparency agud madula ang pagduda nga mahimo ang makompromiso kag malamudan sang personal nga interes ang ginaduso nga pag-amyenda. Dugang panilakson niya kung wala sang ginatago ang pag-amyenda dapat ipagwa agud may baluan sang publiko ang tanan. Ang ginaduso nga 2021 national budget nagadepende sa talakayan sa Bicameral Conference Committee. Ginanunsyo naman sa Department of Health ang kumpirmado nga 2076 kabago nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Nga nagdala ng tanan sa kabilugan nga 429,864 ka mga kaso. Naglambot naman sa 398,624 ang kabilugan nga recoveries. Matapos gin-report ang 10,579 kabago nga manag-ayo matapos ang DOH nag-implementar sa ginatawag nga mass recovery. Ang Pilipinas may kabilugan karon nga 22,867 ka aktibo nga kaso, 40 kabago nga napatay ang record nga nagdala sa kabilugan nga 8,378 ka napatay. Ang siyudad sa Quezon naka-record sa maramong nga bago nga kaso nga may 137, ginsundan sa Laguna nga may 122, Cavite 103, Batangas nga may 96, kag Angeles City nga may 79. Suportado ni Speaker Lord Alan Velasco ang deklarasyon sa climate emergency sa pungsod agud maengganyo ang gobyerno nga maghimo sang tikang sa maghimo itugas sini. Una diri gin-adapt sa Kamara ang House Resolution number 1377 nga nagadeklara sa climate ka environment emergency nga nagapanawagan sa national kag lokal nga gobyerno nga mag-implementar sa environment management laws. Suno kay Velasco ang deklarasyon magatulod sa gobyerno, kongreso kay iban pa nga stakeholders nga iprioridad man ang climate change sa ila desisyon sa pulisa kag plano. Patay naman ang bata ni Bayan Muna Representative Eufemia Culyamat sa enkwentro sang militar kag New People's Army sa Surigao del Sur sa Sabado sang hapon, Nobyembre 28. Sa report sang militar, si Jevelyn Culyamat ang napatay sa 45 minutos ng enkwentro sa Barangay San Isidro, Marihatang, Surigao del Sur. Si Jevelyn ang in-report na nagaserbi bilang medical officer ng NPA kagatapos ang Communist NPA terrorist nga sandatahang unit pampropaganda platoon sa Guerrilla Front 19 Northeastern Regional Committee. 5 kamatagas sa kalibre sang armas ang nakuha sa enkwentro. Lakip ang 3 ka AK-47 rifles, 1 ka M14 rifle, kay 1 ka M653 caliber rifle, 5 ka backpacks nga nagaunod sang war materials, kag submersibo nga mga dokumento ang nakuha man sa militar. Sunod kay 3rd Special Forces Battalion Commander Lieutenant Colonel Joey Baybayan, ang enkwentro natabo matapos ang 2 ka bulan nga sunod-sunod nga pagpang-atake sa mga sibilyan sa nasambit nga lugar sa Piak Kabahin. Ginpahayag ni Representative Culyamat nga wala nang siya natingala pa kung nga nag-upod sa NPA ang bata initungod sa padayon nila nga na-eksperyensyahan nga pagpangabuso sang AFP kag sang ila mga paramilitary groups. Kag sa katapusan nga balita national, arestado ang anay consultant sa Tagulawan, Misamis Oriental sa itong Biyernes. Sunod sa kapulisan, si Alfredo Mapano, 67 anyos, ang empleyado sa non-government managed Fivedec Industrial Authority ang naresto pagi sa warrant of arrest sa kaso nga robbery nga gin-issue ni Regional Trial Court Branch 7 Judge Hector Salice. Si Mapano ang ginaligar nga anay leader sang New People's Army o NPA ang napreso bangod sa madamong nga kaso sa sulod sang 7 ka tuig sa Misamis Oriental Provincial Jail. Siya ang ginhilway pagi sa iya pagpiyansa sa tong 2016 kag nagserbe nga peace consultant sa National Democratic Front. Nagpartisipa sa peace talk si Mapano sa tunga sang gobyerno kag komunistang rebelde tubtob ginkanselar ni Presidente Rodrigo Duterte ang negosasyon sa tong 2017. Gin-question naman sa asawa ni Mapano nga si Shona ang pag-aresto sa nga bana bangod sunod sa iya nag-surrender si Mapano sa presidente matapos ginkanselar ang peace talks. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Inyo ginpamatian ang aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Action Dorel Cabar. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon